Son Marlon na, dari sa Akso Radyo Bacolod. Hello, sir. Good morning. Oo, salamat gid des. Now, nagka-dabo sang nagka-interest sa sining gin-post nimo sa social media. Sili ko gani, ang tinutuyo mo sa niya, hindi bangod nga para nga pakalainon tulit. Sunan kundi ma-aware, kag mapahalong ang public, no? Sa amo ni gali na tabo. Now, unahan ko lang, Ma'am Des, san on mo naging bakal ang litson baboy ni kag diin ni nga area sa litson. Hindi talaga na ipaglawagon na Ma'am Des ang ngalan sa litsonan na. San mo naging bakal? Okay, sir. Bali, sir, ho, nag-message ko sa, sa Tag-iya, September 12, Okay. nga mapa-reserve kami ng lechon. Bali, isang hapon, nag-message ko sa iya, nga mo na pa-reserve kami lechon sa iya, Okay. September 22. Pagkagabi, naghamba ko nga September 24. Mm. Tapos, nag-payment ko September 18. Ah, Tapos, ang gin-post na ni Madam, nga ang dagiyas ng lechon, mm. ang wala perma nga receipt nila, nga wala man nila ginhatag sa akon. Ah, Tapos, pa nila nga kasyo may utang kuno ko. Wala man ko utang sila. Daw ginapakalain pa ko nila. mm. Tapos sa muna sir ang resibo kinhambal ya pa nga kukuno ang date. Ah, Tapos mhm. ang date nga amo na ginmove ko kuno, tapos nag-message siya sa akon sang September 22 nga amo na nang ma'am ready to pick up na ang lechon. Aha. Tapos hamba ko siya, ma'am, ay madam, hindi na, bala 22, 24 na, arang resibo, ginsend ko siya ang resibo, kaya nag-send mo ko siya sang 18 nga resibo, amo na. Ah. Sige na insist, sige dyan sa post siya nga 22, kuno na akong gin-order, ka gin-move ko, the day 22. Mm. Tapos pag-deliver, ay pag-pick up to namon, ang sa resibo is September 24. Aha. 11 a.m. Nag-pick up kami 12 noon. Ah. Tingnan ba sa nga hapon na namon pick up. Mhm. Tapos pag abot ni sa balay, kaya syempre surprise to namon tani sa nanay namon. Kaya birthday ya sang September 22. Tigin surprise na namon September 24. Mhm. Tapos pag open sang manuglasa, Ah. patig lasaon sir. Mhm. Tapos ang unod sang lechon na muna ng puros lang dahon. Mhm. Kag mga tanglad bala sir, mga nakot yung gimbutang sa sa lechon. Aha. Tapos wala gid hindi gid sa juicy ang lechon. Aha. Send namon ang picture sa iyang amo na ang tsura sa lechon niya sir. Okay. Son. Tapos Ah. dali lang sir. Pag-send ni mo sang picture sa iya, by the way, kinalahi ka mo sa isang tag-iya, gid? Bali hindi kami na sa sir kilalahay, bali nakita ko lang bala ang iyang post nga do kanami daw na ganyat ka Aha. sansura sang gina-post bala sir Okay. ang kinilo nami. Mhm. Pero pag abot gali ay mag-order ka amo na lechon nga whole, Mhm. amo na ang tsura sa sulod. Damo naman na sir nga reklamo sa iya, tapos may ara man nga naniligat pag gani sir nga among damo man sa naka-experience sa amo na nga lechonan. Aha. So, bali lain to yung reklamo, no? Bali, pila ni ang nakabayad ka ni gid sa tag-iya sa litsunan? Nabayaran mo tanan? Yes, sir. Oo. Yes, sir. Mga pilang bili gid sa nagali, Des? Bali 5,999. Aha. Ang gin-down namon is 5,500. Okay. Tapos pag pick up namon 500 ang gimbayad ko. Mhm. Wala ko na gani ginbalik ang cambio ay ginkuha ang piso nga cambio kay piso mala na sir. Aha. Wala ko na ginkuha. Aha. Nagpa-thank you lang ko dayon namon na nakuha ko na. Okay. Kaya naghatag sa akon. Mhm.
So, dali kita, September 24, sang palasa na ninyo ang litson baboy, natingala ka mo nga amo to kadipis. Oo, sir. Gin picturean mo, gin send mo ang picture sa tag-iya. Ano ang response ng tag-iya? Ang response ng tag-iya, ari sir, pagdasahan ko lang mga Aha. screenshot. Ha? Okay, para ano, Mo ni ang picture nga makita sa ato sa ding Facebook live mo nang gin-send ni Inday Desiree diha nga isura sa litson na. Anong response sa Inday Desiree? wait lang din, sir. Aha. Kaya sa akon, wala nang ulihin na sa ka-response. Pero Aha. sa nanay ko, Mhm. amo nang response nga, good evening ma'am, tani order ka dako. Amo Ah. na ang balya. Aha. Para nami, bisaya ni imo picture reads part nga. Aha. Bisan reads part nga, sir, tani may unod man, bisan jutay lang, iya daw, panit na lang sa babaw sang ribs. Bisaya gyud man na sa nga kwan nga rasa. Oo, may Bisaya? Bisaya. So ang explanation ya Inday Des nga amo gani ang itsura sa baboy. Oo, sir. Amo gani kuno lawas ang baboy. Oo. Tapos wala ginaya ko no mayo wala tambok na sa kuno, sir. Paay gid siya tambok. Oo. Ti kumbisido makamo sa explanation ya. Hindi, sir, kay siyempre bisan Bisaya na tuod dapat may tambok din na bisan jutay lang. Kay Mhm. baboy na mo. Aha. Dason amo lang ang explanation ya why na iban. Tapos ang paalang pag-abaga kuno ang maunod amo na. Mhm. Dapat hulitsyon imo picturean. Tigin picturean man namon ang hulitsyon, sir, sa iya send man namon. Aha. Tapos wala yaman naging po sa iya nga Facebook nga ang picture nga may sunog bala ang whole litsyon namon nga ginsend sa iya wala ginsend. Aha. Ang ginsend ya ay ginpost siya sa iya Facebook mo ang picture nga dala pa ang mga bata Mhm. kaglayo nga picture sang litsyon. Ang ginsend namon yung picture sa iya nga lapit nga kitaon nga ginkiskisan ang baboy kag ang TL sunog. Aha. Wala gin post. Aha. Amo na. Tapos mamba pa sa ang ginsend sa nga picture nga ari maunod 10K ni. Aha. Bahal pa ginaya. Ang may unod is 10K. Oo, ang bayar ng amo na ang gina-display namon. Okay na iya, sir, nga ang gina-display nila makita nga may unod kay ano na iya, sir, mo dang dako gina i-display nila kay para dako kay mabakal bla, sir. Aha. Okay. So para kung insindihon ko ang explanation sa imo sang sining bali siya ginang owner gid Inday Desiree tag iya gina sa sarang letson ang ikuan mo. Yes, sir. Oo, kung usuyon ko kag lantawon kong explanation sang inang owner na amo ginang itsura sang ila sa ring letson baboy nipis gid ya. Oh. Okay, sir. Oh. First time ini nga na-experience niyo in the Desiree? Hindi, sir. Bali, sang June 24, nag-order man kami na sa iya. Sa Oh. ima na Japon, 7,000 to gani ang gan-order namon. Hambaya may free pa nga coke. Oh. Di wala man to gani namon wala yaman to nahatag ang coke. Mhm. Tapos, ang sulod sa baboy, amo man na, tinaghipo sa lang ko to, sir, kaya bako, ginakiga ko gani sa magulang ko nga, amo pa na ang ginbaka mo man tani sa iba na lang ta nagbaka lambal na sa mga magulang ko nga nagsugo sa akon. Aha. Di ako ginkigan sa magulang ko tapos amo na. Mhm. Tapos gina-message ko sa wala sa reply. Si nanay naman nag-message sa iya. Aha. Sige na replyan niya. Sige na gibala ni nanay ang coke tani nga tani may ara gib coke si ulihi na niya gani na hatag, sir. Aha. Ang one case na kuno nga 1.5 ang freezer mo ang ginhatag lang kay nanay 250. Okay man na sa amon, wala naman na sa amon sang June 24. Aha. Mag-o naman ni sir amo man Japon hindi ka na ma-aware, ipa-aware mo sa iban nga amo na balangga katabo sa iya Aha, gani. Tapos hindi na lang gali kami ang na sir na biktima amo na damo pagigalit subong lang man sa iya. Sang gin-post mo ni Inday Desiree sa Facebook, damo sang nag-response ka naghambal nga amo man na ang inagihan nila.
Yes, sir. Amo, okay. So, dason siguro inday deste. Sa iban na lang guro ka mo bakali para nga at least ma-sure nyo bala. Kay ikaduan na nigali ka beses nga na-experience yung amo ning sadok ni Pisged. Oo, sir. Ariyo, inday desere, imo na lang abi nga mapanugyan sa mga nagabakal permis ang litson na baboy. Anong mapanugyan mo sinisila ni? Ma-order na lang sila sa ilang kilala, gid. Or mabaka na lang sila baboy. Kag sila talang malitsyon, sir. Aha. Okay. Kag ang nami gid ba lang kilala nila amo lang na lang na ang bakla nila nga masaligan gid. Kay may ara man nga nami man mo ka ano. Yes, gani man no. Basi ko nagapamati ang tag-iya bala Inday Desiree kay ari man lang sa Bacolod ni bala. Basi ko nagapamati siya sa programa subong anong luyag may ipalabot sa iya. Alas 9:15 na dula si Inday Desiree. Kuwanta lang siya sa nga mensahe kay basi mayara sa gusto bala ipalabot nga mensahe. No kay kun basihan ta explanation sang response sang tag-iyagin da padalaan picture ni Inday Desiree. Inday Des, basi ko nagapamati ang tag-iya, anong may gusto ka palabot siya nga mensahe? Nang sa ako daw wala naman lang. Ay naman lang, oo. Sige. Try na mo ni try na mo ni Inday Desiree nga makuhaan sang patahag ining owner ni kay ari man di sa amon, kabalo magkukundi ni nga litsunan base mo sa ding gin post parang at least magkuhaan ta sa sang side ko bala insaktong ya sa ding ginahambal nga amugin man ang itsura sang baboy amugin ba na kinipis ang Bisaya nga baboy no. Anyway, Inday Desiree, salamat gid kay ma-aware tari ang public nga next time dapat siguraduhon gid no ang ginabaklan sang litson baboy. Inday Desiree, salamat gid. Salamat, sir. Sige.